Mga kalalakian nga manugbulang iligal nga nagapawak sang manok ang inugbulang arestado sa gipatigayon sa isa ka raid. Ari si Daryl Marie Sarmiento sa Sininga Balita. Imo taga-din ka? Ha? Ha? Gustilo ka nga. Arestado ang siyam ka mga kalalakian sa iligal nga pagpasugal o kun pauwak sa barangay Baldoza La Paz, syudad sang Iloilo. Ginkilala ang mga sospetsado nga sanday Boniang, 33 anyos, Jude Bungat, 22 anyos, Roman John de Leon, 30 anyos, Joseph Haneo, 36 anyos, Paul Candid Medroso, 21 anyos, Francis Ignalaga, 32 anyos, kag Mark Anthony Gabas, 28 anyos, lunsay mga residente sang barangay Gostilo La Paz. Sang madakpan sa akto sang pauwak, depensa sa mga sospek, ginapasparing lang nila ang ila sini mga manok. Apang ang mga manok puno na sang pilas, nagapalangluya na kag dugoon, palatandaan nga madugay na nga nagasampok ang duha ka manok. Suno sa isa ka mga sospetsado, nagatan-aw man lang siya kag sparring langgid ang natabo kag hindi pagpauwak sa mga manok. Lantaw kami sang spar sila, nag-spar man lang sila gina. Dede ka lantaw mo lang ko yan, nagupod na sila man lang ko. Way ka baloya nga, nate. Way mo kami naglaga na spar mo lang, way man kusta. Duha kami malang to, sang nagano, way man na iban nga nagdalalagan. Bisan pahugot nila ini nga ginapanginwala, nagsulugid ang siyam sa karsel sang La Paz Police Station kag nagapangatubang sang biolasyon sang RA 9287 o kunang illegal nga pasugal. Din turnover sa mga reading team ang isa ka fighting ring, duwa ka live fighting cock kag ang bet money nga 890. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.